Sa Good Vibes, homemade nga crispy thin piyaya. Ini ang gino-offer sa isa ka pastry chef para sa mga mahilig sa classic na piyaya. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kung tungaon mo, mabatiano pa kung ano hindi kahagpong. Kung butongon mo, nagaunat ang muscovado nga daw cheese. Kag kung usangon mo na, nagarago mo. Ini ang crispy thin piyaya nga produkto sa pastry chef nga si Tristan Pincus Juanico. Nakuha niya pang ining recipe gikan sa iya nga lola. Preska pa sa iya pabensaron ang sabor sang ginatawag nga classic piyaya sang iya nga lola. Gani last year, ginsuguran niya ang paghimo sini. Ini kuno ang classic nga klase sang Bacolod piyaya. Pagkagat mo, mabalik ka sa imo nga childhood memories. Same piyaya nga na-remember ko sang childhood ko wala nga ginakaon namo ni Lola. Kag sang family ko nga crispy, thin, nang gahabok siya. May remember ko sang una nga when we eat. Doon ang sugar naga-stretch pa na basta bag-o hot from the luto. Mano-mano ang pagpreparar sang piyaya. Halin sa pagmasa sang dough, pagbutang sang filling. Hindi lang muscovado kundi may ara man siya sang ube. Tapano niya ini? Iitsa sa lulutuan, lutuon sa low fire, tub-tub nga bag-alsa na kag bak iton. Mauti, madugay nga proseso kay man, tradisyonal nga pamaagi sa paghimo sang piyaya. Ang original nga filling, we use muscovado and some additional ingredients. And then for the ube, we also use ube paste and flavors also inside. And then you cook it over low fire. Hindi tuman katamis insaktuhan ng kuno ang kalamay para hindi sumod. Napensaran niya nga maghimo sang thin crispy piyaya ube kay may dalaman ini kuno nga mga childhood memories. Luyag niya nga matilawan man sang subong nga generation ang classic piyaya pero ube ang filling. Mas mabudlay pagid kuno ang proseso kung ube na ang unod pero manipis kag crunchy sa gihapon. Kay ube brings back a lot of mga childhood memories also. Kay namian, ko ba lang nga ang old Bacolod, how you grew, i-introduce man sa current nga generation. So, ang ube nga flavor, though well-loved din na siya nga flavors. Kag ini ang homemade lamang. Sa balay niya lang ginahimo, kag gina-deliver sa mga cafe kag stores kung saan ini gina-display. May mga cafe nga pwede mabaklan sa iya nga mga produkto diri sa Bacolod. You can message the page. It's also available in Nona's Kitchen and Cafe sa may East, fronting Pan-Asiatic. It's also available at Mimi's sa Lacson. And then Kinos. Yes, they can order from there. O kung pwede man mag-order sa ilang Facebook page, perfect ini kuno nga ipadala sa mga nagbakasyon diri sa holiday season para ma-remind man sila kung ano ang sabor sa classic nga piyaya nga tatak Bacolod.